Ang mga Akyanon, naka D3 Bio on. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban.
sigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Time check, alas 2:11 ang takna sa hapon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong hapon mga ka-K5. Ini ang K5 News FM, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo. Maayong hapon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Capiz, Aklan kag Guimaras. Kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo kag nagasubaybay live via streaming. Maayong hapon sa tanan nga tigpalamati sang K5 News FM. Welcome sa programa sang Trio 1st Infantry Bayanihan Brigade, Philippine Army, nga ginatiguluhan bayanihan sa nakatungdan. Yes, Kuya Reds, mayong hapon. Sa kadugayon, Kuya Reds, nakabalik kita gyapon sa kahanginan, no? Yes, Kuya Kes, no? Sa dalan nga mga tigpalamati naton, Kuya Kes. Mayong hapon sa inyo tanan. Oras na naman nga magapalayag sa hanginan ang programang Bayanihan sa Nakatungdan. Kami ang inyong mga kasundaluhan sang Trio 1st Infantry Brigade. Ako si Kuya Reggie. Kagako naman si Kuya Kes. At your service. Mayong hapon sa inyo tanan.
Kapayapaang matagal nang hinahangad. Bawat Kagyari ang aton mga headlines sa sininga hapon. Trio 1st Infantry Bayanihan Brigade, may bago nga commander. 3rd Infantry Division nakigbahin sa signing sang Solidarity Pact para sa 2025 midterm polls. Kasunduluhan na sang 12th Infantry Battalion, na-recover ang ginlubong nga lawas sang isa ka miyembro sang NPA sa probinsya sang Aklan. Anay rebelde nagproseso sang aplikasyon para sa amnestiya. Yes, kagyara ang aton mga headlines sa sininga hapon. Kami magabalik pagkatapos sang pila ka mga pahanomdom. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. na eh, di ako na ka... Ano? Wala na ba tabos ako daw? Luha ko. Sabi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5. Salamat gid nga madamo sa inyo ginpabasko kagin painit nga pagsuporta kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
Noong nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda namin talaga. Sa K5 lahat ko yan napakinggan at saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo, kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga panghitabo. Dauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga
pwede naman ma-adjust sila sa ilang pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang pannabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha, ma'am and sir mo. Sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may points sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan, ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila. And then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon, we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5. Yes, mayong hapon mga ka-K5. Sa liwat din ang bayanihan sa nakatungdan. Sa K5 News FM ang kampyon ng istasyon sa Iloilo. Nagabalik kita para sa aton na mga balita. 301st Infantry Bayanihan Brigade, may bagong commander. Si Colonel Nel Richard Patricio, opisyal nga ginpalingkod nga brigade commander sadtong Lunes nga adlaw, January 27, sa isa ka change of command ceremony sa Camp Adriano Hernandez, Dingli, Iloilo. Si Colonel Patricio, miyembro sang Philippine Military Academy Class of 1991. Iya ginabuslan si Brigadier General Michael G. Samson, isa man ka Ilonggong officer, kag iya man classmate. Si Major General Marion R. Sison, ang commander sang Philippine Army's 3rd Infantry Division, ang nag-preside sa turnover ceremony sa tunga sang duwa ka mga PMA Class 1991 alumni. Sa nagahilapit nga insurgency problem resolution, challenge ini para kaya Colonel Patricio para tapuson ang mga nabilin nga insurgency concerns sa isla sang Panay. Sa pagbato ni Colonel Patricio sang pagpanghangkat, ang 301st Infantry Brigade may estimate nga 20 ka mga armed members ang sagihapon ang naga-operate sa area. Akon himo ng tanan kag komitado ako nga tapuson ang insurhensiya, ang pahayag ni Colonel Patricio. Ginatuyo sini nga ang Panay kag Guimaras Island madeklara nga stable internal peace and security o kon SIPS area sa first semester sang tuig 2025. Mo gini ang aton officers sang mga units sang military, no, especially diri sa Philippine Army nga kung sa diin ang commander pagabuslan naman sang bag-o. So amo ini nga aton diri nga bag-o nga brigade commander, no, si Colonel Nel Richard E. Patricio, ang nagpungko nga commander sang 301st Brigade. Yes, kaya Kes, no, kagi sa liwat, no, ang aton nga brigade commander nga si Colonel Patricio, isa lang ang iyang ano lang kuya Kes, no, isa lang iyang inatuyo. Yes. Tapuso, no, ang insurgensiya sa dire sa aton, no, sa isla sang Panay para maging stable internal peace and security, no, ang area sang Western Visayas. Yes. So si Colonel Patricio, no, hindi naman naliwan sa aton. Kaya ang aton na bagong brigade commander, isa mismo ka Ilonggo. Yes. Sa diri sa Iloilo.
So si Colonel Patricio na-assign ini sa mga lain-lain nga units, no. Hindi lang diri sa Isla Sampanay kundi sa Luzon, Visayas kag Mindanao. So siya mismo gani, no, nakaserbi or naghatag sang iya serbisyo sa aton nga mga kauturan nga taga Luzon or kung taga Mindanao, how much more pa nga ang iya nga mga kababayan mismo diri sa Isla Sampanay, Kuya Reds, no, nga mga Ilonggo. So ang hambal ni Colonel Patricio, how much more nga siya ang maghatag sang iya serbisyo, maghatag sang iyang oras kag panahon na para nga tapuson ang insurhensiya diri sa Isla Sampanay, Kuya Reds. Yes, no, kag iyaman tumod, no. Yes. Himuon gid niya ang tanan, no. Para nga maging mahilway na, no, ang insurhensiya diri sa aton, no, sa Isla Sampanay. Yes, Kuya Reg. So hindi lang man ini isa ka pagpanghangkat para kay Colonel Patricio, kundi sa aton tanan mismo, Kuya Reg, no. Sa aton nga mga kasunuluhan, sa aton nga kapulisan, kag sa aton tanan, no, nga mga residente diri sang Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, na kung sa diin dapat magbinuligay kita, no, kaysa malapit na nga madeklarar nga ships ang aton nga isla. So mas madamo sang perks o kun mas madamo sang tawag ni Kuya Reds ng mas manami lang ng madamo nga mga investors, madamo nga mga negosyo, kasi siyempre ang insurhensiya diri sa Panay matapos na. So hindi lang ini pagpangangkat para kay Colonel Patricio kundi sa aton tanan diri sa Isla sang Panay. So sa liwat na congratulations sa aton nga bago nga brigade commander, kag siya man mismo nagahatag or nagapasalig nga ang iya nga serbisyo ihatag niya diri sa mga Ilonggo. Yes, no. Samtang, no, ang 3rd Infantry Division nakigbahi, no, sa signing sang Solidarity Pact para sa 2025 midterm polls. Ang Army 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army, paagi sa 301st Infantry Brigade, nakigbahin, no, sa Solidarity Pacts para sa 2025 national and local polls sang and Bangsamoro at Autonomous Region in Muslim Mindanao. Parliamentary election sadtong adlaw sang Miyerkules, Pebrero 5, tuig 2025. Ang signing sang Solidarity Pact nga ginhiwat sa Police Regional Office 6, Multipurpose Hall, Camp General Martin Chupilo Delgado, Iloilo City. Naging pangunahan ni Attorney Dennis L. Ausan, ang Regional Election of Director sang Commission on Election sang Region 6. Samtang si Colonel Neil Richard Patricio, ang commander sang 301st Infantry Brigade, ngagin representahan si Brigadier General Michael G. Samson, ang acting commander sang 3rd Infantry Division, si Police Colonel Alexander Mariano, Deputy Regional Director for Administration sang Police Regional Office 6, naging representahan si Police Brigadier General Jack Wangki, ang Director sang Police Regional Office 6, Director Juan Jobian Ingenero sang Department of Interior and Local Government, Region 6, si Commodore Philip Soria, ang Commander sang Coast Guard District Western Visayas, Attorney Jessica Sapalo, Chief Administrative Officer sang Department of Education, Region 6. Naging representahan si Direktor Dr. Amer Oitico, kag si Militon Oso, Direktor sang Haro Archudician Social Action Center, ang nakigbahin man sa pag-sign sang pact. Napangako ang mga nasambit nga mga lideres sang solidaridad sang pagpabaskog sang kolaborasyon para matibong ang kalinong kag masiguro ang integridad sang 2025 national and local elections kag sang BARMM
parliamentary election. Sa minsay sang guest of honor and speaker nga si Attorney Ausan, iya ginagda ang nga maghugpong kay para ang kolektibo nga pag-aksyon para maging madinalagon. Sa mensahe sang pagsuporta nga ginhatag ni Colonel Patricio, ang 3rd Infantry Division nagapangako sang full support sa collective aspiration, ensuring secure, accurate, free, and fair 2025 election. Ang 3rd Infantry Division nagapangako sa pagkolaborar sa mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag sektor sa rehiyon para itibong ang kalinong kag siguraduhon ang integridad sang demokratiko nga proseso. So, mga K5, mga kauturan, no? Kuya Reg, no? At sa mga gapamati. At amuni ang mga balantayan naman nato, no? Karon nga 2025. Ang national and local elections kagang BARMM, no? Nga kung sa diin magapili na naman na sang mga bag-ong lideres o kon mga opisyales ang aton nga mga kasimanwa para ibutang sa ato sa pwesto, no? Ako sa diin amo ini ang magadalatani sang mga pagserbisyo nga matutuod. Unang balantayan, Kuya Reg, ang eleksyon. Yes, no? Kaya kes kita, no? Pag ano? Daw sinabi kes na pagbahin, no? Yes. Sa sining signing of the Solidarity Pacts, no? Tungod ini nga nasambit, no? Nga mga aktibidad, no? Sa masunod, no? Yes. 2025 and local elections, no? Kung sa diin kita nagakolaborar, no? Para matibong naton ang kalinong, no? Pag masiguro ang integridad, no? Sa mga Yes. aton mga nagapadalagan, no? Sa 2025, no? National and local election. Yes, kaya nga mo ini nga event, Kuya Reg, ini ang magamo sa kadugayon, no? Sang politiko, pamulitiko diri sa aton pungsod Pilipinas, Kuya Reg, no? Hindi naman naton matago nga madamo sang nagakatabo nga gamo sang adlaw sang eleksyon. So kunining mga hitabo, no? Kung sa diin may ara ginapatay, may ara mga gamo, may ara nga ginakuha ang mga ballot boxes o orang ginapahog ang presinto, no, sa bulutuhan naton, no. So ang aton nga mga lideres nga nagapanumpa, no, kag naghatag sang suporta nila, no, gapasiguro na ihatag nila ang 100% nilang suporta para mapadalagan ang ining eleksyon sang matauhay kag accurate kag wala sang gamo, Kuya Reg, no. So amo man lang ini ang aton nga ginapangayo, no, sa aton nga mga kauturan nga mga butante naton, no. Kung magsunod lang kita, no, sa mga ginaobra naton sa subong, Kuya Reg, naga-deploy kita sang mga ang aton PNP kag ang aton nga kasundaluhan, naga-deploy sang mga checkpoints, no, COMELEC checkpoints. So kung wala ka man lang Kuya Reg, sa mga malaing nga ginahimo, no, so hindi kayo mo magkahadlok. Kaya ang ini nga mga checkpoints para ni sa aton tanan, para ni sa aton kaluwasan, para sa aton mga pamilya, sa aton mga kauturan kag sa aton nga probinsya, no. Ngayon sa diin nga madamo sa mga nagkadalakpan man, no, labi na karon nga ganban, Kuya Reg, no, ganban period, kaya manag-abot ng aton nga eleksyon. So sa liwat, no, gina-remind namon ang mga kauturan naton, no, nga mag-cooperate sa aton nga mga checkpoints. Kaya ini nga mga checkpoints hindi ni para sa kalainan, kundi para ini sa kaayuhan naton. So ang aton nga 3rd Infantry Division sa pihak ni Brigadier General Michael G. Samson, ang Division Commander sang 3rd Infantry Division, nga girepresentahan sang aton Brigade Commander nga si Colonel Nel Richard Patricio, naghatag gid ang mapasiguro gid nga ang Philippine Army nyo, no, nga magsuporta para sa kalinong sang aton palaabuton nga eleksyon 2025.
sa aton na sunod nga balita Kuya Riz, no, ginakasubo naton, no, nga bisan sa luwas sa mga panawagan naton sa aton nga mga ginapakita, no, sa TV, sa radyo, sa mga balita man, no, or mismo nga mga aksyon naton dito sa mga kabarangayan o kung aton nga lokal nga gobyerno may ara sa gihapon nga mga gapadayon sang ilang mga ideolohiya sang komunismo. So ang aton na balita, no, nakasubogin naton ini nga nahitabo. Kasunduluhan sang 12th Infantry Battalion na recover ang ginlubong nga lawas sang isa ka miyembro sang NPA sa probinsya sang Aklan. Ang Army's 12th Infantry Battalion natigayon nga na-recover ang ginlubong nga lawas sang miyembro sang Communist Terrorist Group nga NPA sa sitio Hilwana, Barangay Manika, Libakaw, Aklan. Samtang nagakandak sa nga combat patrol ang mga kasundaluhan, ila na diskubrihan na ang nasambit nga ginlubngan. Nakilala ang lawas nga si alias Cyrus. Base sa reports, napatay ini tungod sa masakit nga wala gilayon na mabulong. Tungod sa kabukiran kag malayo sa medical care ang gintunaan sang iya kamatayon. Ini nga mga kabudlay nga ginapangatubang sang mga individual nga na-recruit sang CPP-NPA. Lakip ang limitado nga healthcare and essential resources. Samtang ang lokal nga otoridad na impormahan para mapasiguro ang proper handling sang nasambit nga bangkay. Ang Philippine Army ginaagda ang mga nabilin pa nga mga miyembro sang CPP-NPA nga mag-surrender kag magbaton sa mga government reintegration programs kaangay sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon mas kilala sa tawag nga ICLIP nga nagahatag sang medical care, livelihood assistance kag iban pa nga mga suporta para sa mga rebelde nga nagabalik sa sabakan sang gobyerno. No? Aton ginakasubo, yes, no? Sa pamilya sinini alias Cyrus, napatay lang dayaan sang yes, danan tungod sa masakit. Siyempre Kuya Kis, no? 30 kabudlay, no? Sa kabukiran ito ka pa sa kalasangan Kuya Riz, malayo sa medical care, no? Naton Kuya Kis, malayo sa pagbulong, no? Yes. Lagi ini, no, gintunaan naman sang iya kamatayon. Dapat tani ini ginakasubo Kuya Kis. Lagi kita tani hindi naton ini dapat ano mo. Wala naton ginakalipay Kuya Riz, no? Kung sa diin yes. Kung sa diin tani kung namati lang ini. Pag iya man tani kaupdanan, guligan na lang tani, no, ay dalon, no, sa pinakamalapit nga no pagbulngan Kuya Riz, no. Kamo ning masubo Kuya Riz, no, mismo kaupod nila, no, yes, mismo kaupod mo sa sulod sang vlog. Kung die hard gid kamo sa inyong nga ginapakigbato ideolohiya ninyo bilang isa ka rebelde, bilang isa ka miyembro sang New People's Army, ang camaraderie Kuya Riz, no, ginapakita lang diri nga wala sang camaraderie ang ginatawag nila nga NPA. Kaya sa nakita nato, no, ang bangkay, no, ginpabayaan lang, ginlubong lang. Wala man lang siguro gani ni Kuya Riz, ginimpormahan ang mga pamilya sini, no, nga kung ano na natabo sang ila tatay or bata nila nga ato na napatay na ang inyong bata or tatay nyo. Ginlubong lang namon to sa dalom sang kawayanan. So ang aton pa mismo kasundaluhan mismo Kuya Riz, no, nga ginaturing nila nga kaaway, ginaturing nila nga salot sa kalipunan nga nagaguba sa aton nga panggobyerno, amo pa ang nagbulig, ang nagpangita sang lawas ngayon, no, kung sa diin na ginatagaan sang insakto nga pag-atipan, paghatag sang disente nga lubong Kuya Riz. So ang pamilya siguro ni nakibot lang ni nga nakabalita na si alias Cyrus, no, patay na, ginlubong lang sang iya makopdanan, ginpabayan
do amo lang ni kadali sa ila Kuya Reds nga kalimtan ka no sa piyak sang inyo nga mga pangabudlay upod ka mo dira sa sulod sang grupo sang NPA. So nakita naton nga kaya nila pabayan, kaya nila kakalimtan sang kadali no. Amo lang na no, ilubong ka lang didto. Wala ka naging tagaan sang disinting lubong. Or Kuya Reds no kung may pagulikid sila no sa ilang mga miyembro. Kung tani ginbilin man nila no kung napatay man ni o may masakit ni, gintinguhaan man tani nila nga ibilin or ihatag do sa may barangay pinakamalapit nga barangay nga mabuligan tani ni kundi nasalbar pa tani ang kabuhi sang isa ka miyembro sang NPA nga ni no. Kung tani nabuligan pa, nakatagan pa sang tsansa nga mabuhi kaupod ng iyang pamilya Kuya Reds. So amo ining kasubo mga ka K5 no. Ang muning ginapangatubang sang aton nga mga kauturan nga NPA, ang mga miyembro sa NPA nga padayon nga naging nakakipagbato sang ila ideolohiya ilang nga mga pagpati. So kung pwede lang tani nga wala ini matabo or natagaan sang insakto nga pagbulong ni no. So sila man mismo nagapakita Kuya Reds kung ano ang ila nga mga matuod nga ginahimo sa sulod no. Kaya kabatas kay mo nga bayaan mo lang ni ulubong mo lang to nga wala ka man lang pabalo abi sa pamilya or nagambal ito nga dalon tanan ni sa panaog tanan sa barangay kay hindi na kaya mag serbisyo diri sa sulod sang vlog. Balik ta siya sa pamilya niya. So kundi tani na salbar pa naton, nabuligan pa no. Nakaambit pa tani sang nga tawag naton nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program Kuya Reds. Yes no kag kita no kita untat nga nagapanumdom no sa aton mga kauturan tani no isikway na naton no ang ini nga mga pag-recruit no sa CPP NPA no kay hindi naton gusto no nga may mapatay no. Yes. Pareho ni Kuya Kes no. Patay lang siya no tungod sa sakit. Yes. Kaya kita hindi nato ni na dapat pagpabayaan Kuya Kes. Sa aton mga kauturan no nga nagapamati dira no. Kung may ara pa kamong gusto nga ipaabot no sa inyong mga kauturan mga ara pagyapon sa babaw no. Kung baga Kuya Kes gamay na lang ni sila mo. Yes. Gamay na lang gid Kuya Reds. Tani no ipaabot nyo no. Kung sino man ang may pamilya dira sa babaw. Tani ipalabot nyo sa aton mga kauturan no nga mag-surrender na Kuya Kes no. Kag magbaton no sang government program sang aton gobyerno nga ang Enhanced Comprehensive Local Integration no, para gini sa ila no. Tani makadumdum na sila Kuya Kes nga magbag-o no. Yes. Kag hindi na nila pag-ipilit nga duwa lang niyang matabo sila Kuya Kes eh. Yes. Kung hindi sila mag-surrender no na kundi mapatay no. Mapriso Kuya Kes. Yes. Kung pwede man lang Kuya Reds nga magbalik na magpanaog diri sa bakan sa gobyerno para maupod pa nila ang ila pamilya no. Ang nabili nila nga kabuhi nga ginahatag dira sa sulod sang hublag no. Ihatag na lang nila para sa ila pamilya. Hindi bisan madula mga diri sa kalibutan Kuya Reds no. At least ang imo pamilya nagadumdum sa imo nga ikaw naghimakas para sa imo pamilya, hindi sa isa ka ideolohiya, hindi sa isa ka pagpati nga wala gid pakadtuan. So madamo na sa mga kauturan naton mga anay rebelde Kuya Reds nga nagsurrender no. Sila mismo halin sa ila mismo nga nagambal. Kapila nakadala naman kita diri sa aton programa diri sa K5 News FM sa bayanihan sa Nakatungdan sa mga kauturan naton nga nagsurrender kag sila mismo ang nagtestify nga wala gid sang pakadtuan ang ini nga klase sang ideolohiya sang komunismo nga ginaduso sang CPP-NPA no. Kundi kalainan kamatayan lang kag wala ang imo pamilya bayaan mo lang napatay ka na lang. So kita tanan dapat no magugyon no ang aton nga Philippine Army wala gid gaunta sa pagpanawagan na ang aton gobyerno handa nga magbulig, handa nga maghatag sang second chance no Kuya Reds no sa mga K5 nato no second chance nga mabuhi kaupod ang imo pamilya sang malinong kag matawhay kag produktibo.
sa liwat atong ginapanawagan, magpanaog na, magbalik na sa gobyerno kay galapit na ang February 14, Kuya Reds, no? Adlaw sang mga puso, adlaw sang paghigugmanay. So paano kani ka makapaghigugma sa imo pamilya, sa imo asawa, sa imo kabataan, bino? Kay didto ka sa kabukiran, gapanago, may kahadlok na madakpan or mapatay sa inkwentro man or kung ano pamanda nga matabo no sa inyo ginapakigbato nga ideolohiya nga wala naman sang kapuslanan. So panaog na kag mag-celebrate kita sang Valentine's Day diri sa karon nga palabuton nga February 14 no. So sa liwat gina-welcome gid kamo sang aton gobyerno nga magbalik diri sa sabakan nila. Yes, Kuya Kes, no? Sa uli natin nga balita sa subong hapon, no? May napatay, Kuya Kes. Yes. Naman, no? May ara naman kita nga nag-surrender, no? Amo yes, maayo nga balita, Kuya Kes. Nga naton anay rebelde, no? Yes. Nagproseso sang aplikasyon para sa amnestiya, no? Yes. Ang 61st Infantry Hunter Battalion sa liderato ni Lieutenant Colonel Arturo Isbalgos Jr., commanding officer sa kolaborasyon kaupod ang Local Amnesty Board of Iloilo and Joint Pocos Legal Action Team. Madinalagon nga nagpasilidar sang aplikasyon sang amnestiya sang isa ka former rebel nga si alias Berlin sadtong Pebrero 6, tuig 2025 nga ginhiwat sa G-Plat LCC 6 office sa Camp Delgado, Iloilo City. Alias Berlin, miyembro sang nabungkag nga dismantled Regional Centro de Gravedad sang Kumiting Rayon Panay sang CPP-NP-NDF nga na voluntaryo nga nagsurrender pinaagi sa joint effort sang Antique Police Provincial Office kag 61st Infantry Battalion nga na-enroll sa amnesty program sang gobyerno para mabuligan ini sa iya pagbalik sa susyudad. Ang sang iya amnesty application ginamnester sa ni Prosecutor Prosemer Chris Gonzales, ang spokesperson sang Regional Task Force LCAC 6 kag chairman sang Joint Pocos Legal Action Team, Legal Cooperation Cluster sang RTF LCAC 6. Kaupod si Mr. Marco Daba, Peace Program Officer sang National Amnesty Commission, Local Amnesty Board sang Iloilo. Ang amnesty application isa ka importante nga parte sang government peace building efforts nga nagabulig nga malabot ang sustainable nga kalinong kag pag-uswag sang mga komplektado nga mga lugar. Ang madinalagon nga pagpasilidar sang proseso nagarepresenta sang importante nga tikang para mabuligan ang aton mga anay rebelde nga mga buhi sang malinong kag produktibo. Sa mo ini nga manami taning nga palita, Kuya Reds, no? Ang isa ka kauturan nato, no? Nagbalik sa sabakan sang gobyerno. So siya naka-avail sang ginatawag naton nga amnestiya, no? So pangunahan sang naton nga 61st Infantry Battalion Commander nga si Lieutenant Colonel Arturo Balgos Jr. ang pagpasilidar, no, sang pagprocess no sang amnestiya sa ini nasambit nga anay rebelde naton. So amo ini nga mga ang matawag naton nga ebidensya, Kuya Reg, no? Wala sang yes na may kumbaga may second chance pa, no, ginahatag sa aton nga mga rebelde, no, aton mga anay rebelde. Bukas ini sa mga ginahambal sang ilang mga lideres, no, lideres sa mga komunistang grupo sang CPP-NPA nga kung mag-surrender ka, patsyon ka. So ini areo wala man niging patay. So bisan ni pitik ni sa dalunggan niya wala gini katilaw ang aton nga nag-surrender, no. So bagkos tagaan pa ni sang tsansa kag magpaidalom sa mga programa sang gobyerno kang isang iklip, no, kung sa diin ginatagaan sila sang mga livelihood assistance, ng financial assistance,
basta tanan nga assistance ginahatag sa ila no, basta mag-surrender ka lang sang matawhay sa aton gobyerno no. O mangin manami gid ang imong buwas damlag kaupod ng imong pamilya no, makabaton sang ining mga programa para maka-start no, makaumpisa ka sang bag-o nga pagpangabuhi. Sa liwat na welcome gid kamo sa mga kauturan naton nga nagapamati sa ilang mga radyo no, sa diin pa man nga malabutan sa atong programa sa K5 News FM ang bayanihan sa natungdan. Inyo ipabalo sa inyong mga parente, mga amigo o kon mga kaabyanan nyo nga balaan nyo ara pa sa sulod sang gobyerno no. Sulod sang NPA Kuya Reg no, mga ka-K5. Ipabalo nyo sa ila ang aton gobyerno madamo na sang ginbaton nga mga rebuilding nagbalik sa bakan gintagaan sang ikaduha nga tsansa kag mga buhi nga upod ng ilang pamilya. So ari isa sa mga ebidensya naton no, nagsurrender. So ang mga nabilin pa da no, gamay na lang gid. O ano pang ginahulat nyo man, kaya ang kalabanan sa inyong makaupdanan sa kauna yari na sa gobyerno no. So hindi ka mo magduwa-duwa ko magduwa or sila man mismo Kuya Rich no nga makaisip nga nami ng kaimtangan sa akon nga kaupod kauna no, o anong pang ginahulat nyo no nga hindi na magduwa-duwa. So inyo ipabati sa ila mga maayo nga balita sa aton gobyerno. Kay kung ipadayon nila no ang pakigbato sa gobyerno, ang gobyerno man padayon man nga magalagas sa ila no. So hindi naton pagpiliton ang bagay nga hindi man hindi unreachable kung mga sa Kuya Rich blang ilang damgo nga ang Pilipinas imo nila nga komunismo no, communist country ang ilang ginapakigbato nga tumbahon ang aton gobyerno, buslan sa nga komunismo. Sino man na masugot sa subong nga panahon Kuya Rich man no, ang aton gobyerno hindi man perpekto pero mas maayo na lang ni kumpara sa komunista nga gobyerno Kuya Rich no. Sa liwat congratulations sa aton isa kauton nga nagbalik sa sawak sang gobyerno kagkabay pa no ang aton nga mga kauturan man dira na nagapamati or nakabalo inyo ipaabot sa ila no ang aton nga mga maayo nga balita para sila mismo buligan naton makaambit man kita nga mangin malinong kag mangin produktibo ang aton nga probinsya no, ang aton nga isla sang Panay kag Guimaras kag sila mabuligan naton nga magbalik na sa sabak sa gobyerno kaupod ang ilang pamilya kag mga buhi sang malinong kag matawhay diri sa sabakan sang gobyerno. Kag inyo nabatian ang mga balita sang inyo kasundaluhan sa isla sang Panay kag Guimaras. Kag para mga updated sa mga balita sang inyo sundalo, paki-like and follow ang amon Facebook page sang 301st Infantry Bayanihan Brigade. So Kuya Red, sa diretso kita no sa aton nga mga talamyawon sa siningapon. Sa aton mga opdanan dira sa 301st Brigade no, sa liderato ni Colonel Richard Patricio no, padayon nga nagaserbisyo para mangin malinong matawhay malabot naton ang insurgency free nga isla sang Panay kag Guimaras. Aton mga kapulisan no na nagkandak sang checkpoint subong bisan adlaw sang Domingo para mangin safe ang aton nga palibot no, ang aton nga probinsya. Yes, no? Yes, Kuya Reg. Kuya Kes, no? Aton ginatamyaw, no? Aton mga opdanan dira sa 301st Brigade sa pagpanguna sa aton nga Brigade Sergeant Major. Yes. Si Master Sergeant Aboy, no? Sa aton man nga First Sergeant si Technical Sergeant Laros Caen. Kaya sa tanan nga mga male and female nga sundalo sang 301st Brigade. Yes. Yung hapon handa sa inyo, ma'am yes, and sirs. Yes, hapon, ma'am and sirs. Hindi na sa adlaw sang Domingo, bisan sige aton nga trabaho. Kuya Reg. Yes, Kuya Kes, no? Sa aton nga mga gaselebrar sang birthday no, adlaw sang Domingo. Petsa 9, no? Tuig 2025. So happy birthday sa inyo tanan. Kag tagaan lang kamo sang madamo pa nga birthday. Blessings para sa inyo kag sa inyo nga pamilya.
nagasubaybay no sa aton Kuya Kes, sa aton live no Yes. sa ilaman mga radyo no. Ngayong hapon sa inyo ma'ams and sirs, salamat no sa pagsubaybay sa amon programa sa K5 News FM. Yes. Kaya K5 and Marley Kenya, kay Mama Nadalyn Xiaotong, K5 Nadski, K5 si Markim White Dragon sa mayong sa hapon sa inyong tanan. Kag para sa inyo mga suwestyon, rekomendasyon pamangkot kag gusto nga ipaabot nga impormasyon sa inyo Philippine Army. Text lang kamo magtawag sa among hotline numbers. Sa mga Globe users 0995-983-2219. Kag para naman sa mga smart users 0939-7777-773. Kag pakilike ang among Facebook page nga 301st Infantry Brigade. Kag sa pagtakop sang ato na programa mga ka-K5 Kuya Reg. Sa liwat ginambitahan gid namon ang mga nabilin pa nga mga miyembro sang CPP-NPA nga ara pa sa kabukiran nga padayon nga ginapakigbato ang ila mga ideolohiya o kun mga pagpati. Kamo magbalik na sa bakansang gobyerno para makaupod ang inyong mga pinalangga sa kinabuhi kag pamilya. Kami ang inyong mga kasundaluhan sa 301st Infantry Bayanihan Brigade, ang sundalo sang aton pungsod nga nagapalapnag sang kalinong kag kaaswagan sa aton komunidad. Padayon kami nga magaserbisyo kag magaprotekta sa mga pumuluyo. Kag kinahanglan namo ng inyong nga kooperasyon, ilabi na sa paghatag sang litimong informasyon nga may kaangtanan sa mga teroristang grupo. Hindi naton pagsuportaran ang terorista nga amo ang nagaguba kag nagatingwa nga pabagsakon ang aton nga gobyerno. Kag sa aton mga kauturan nga nagapamati ng katanaw sa among programa, ipaabot ninyo sa mga membro sang CPP-NPA na ara pa sa kabukiran magbalik na sa sabakan sang gobyerno. Ang 301st Infantry Brigade sa Camp Hernandez, Dingle, Iloilo. Kaupod ang 12th Infantry Battalion na yara sa Kalinog, Iloilo. 61st Infantry Hunter Battalion sa Miag-Aw, Iloilo. 82nd Infantry Battalion sa Haniway, Iloilo. Kaga 3rd Civil Military Operations Battalion nga yara naman sa Leganes, Iloilo. Andam nga magbulig para mahatagan kamo sang maayo nga kinabuhi kag para makaupod ninyo ang inyo mga pamilya. Sa liwat kami ang inyong mga alagad sa kahanginan, ang kasundaluhan sang 301st Infantry Bayanihan Brigade. Ako si Kuya Kes. Ako naman si Kuya Reggie. Nga nagabilin sa inyo sang isa ka malipayon nga kahaponanon sa inyo tanan. Kagpadayon lang ang pagbantay sa among programa sa K5 News FM, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo nga ginatiguluhan Bayanihan sa Nakatungdan.